May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Traditional jeepney drivers kag operators nga nagutat biyahe, balik biyahe na buwas nga adlaw. Nakakas nga General Manager sa Nuseco nag-file sa motion for reconsideration. Duwa na ka branch sa Chicken House nahalitan sa sunog sini nga semana. DOH may pandam sa publiko batok sa nagasaka nga temperatura. Kag sa Good Vibes, masobra 30 ka mga persona hired on the spot sa Labor Day Job Fair. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duha ka branch sang Chicken House ang nahalitan sang nasunog sini nga semana. Nasunog ang exhaust sa kusina sang Chicken House sa Dalan San Sebastian, siyudad sang Bacolod kagabi. Suno sa mga empleyado sang Kalan-an, las 7:50 natabo ang sunog. Wala na nagdako ang kalayo matapos nga gingamitan sang fire extinguisher. May mga customer pa sa Kalan-an sa nagluntad ang sunog. Gilayo naman nga nag-abot ang mga bumbero kag napalong ang kalayo. Nagdangat sa 10,000 pesos ang halit sang sunog. Sang Lunes nasunog man ang shopping branch sang Chicken House sa Barangay Villamonte. Gilayon man nga narespondihan sa mga bumbero ang lugar. Gani wala na magdako pa ang kalayo. Sa number 9, Department of Health, Western Visayas Center for Health Development nagapaandam sa publiko batok sa nagasaka nga temperatura sa karon. Ini kasunod sa forecast ng DOST pag-asa sa pagsaka sa temperatura sa mga masunod nga inadlaw. Ang tanan ginahaylo nga mag-inom sang madamo nga tubig, magamit sang loose clothing kag magamit man sang kaluokon payong bilang proteksyon. Dapat likawan ang strenuous activities humalin las 10 ang aga tubtob las 4 sang hapon. Ang kasubong nga sahay isang panahon ang nagatuga man sa nagkalain-lain nga skin, food and waterborne diseases kag nagapadasig sang paglaton sa mga masakit. Ang malawig nga exposure sa tuman kainit nga panahon kag ang pagpatigayon sang tuman nga activities ang mahimo magatugas ang tuman nga pagbalhas, kakapoy, lingin kag sakit sang ulo kag paghilanat, rapid heartbeat kag pagkadula sang animo. Ang mga kasubong nga mga simptoma ang hindi dapat nga pagpabayaan suno sa DOH. Ang persona nga mag-eksperyensya sini dapat pasilungan kag iga-elevate ang mga tiil kag kung pwede paimnon sa tubig, butangan man ini sang cold packs. Mas mayo nga ma-refer sa pinakamalapit nga health center. Sa number 8, humalin sa utan, prutas, padulong sa processed food ang pwede mabakal sa kadiwa ng Pangulo nga ginapatigayon sa North Transport Hub sa SM City, Bacolod. Ini ang kabahin sa gihapon sang Labor Day celebration. Tub-tub Mayo 2 ang kadiwa ng Pangulo. Nanarisari nga mga baligya ang ginatanyag sa mga sellers. Magluwa sa mga utan kag prutas, may mga chips, uga, pangyamis, honey, sinamakan, itlog kag madamo pa. Tinutuyo sini nga mabuligan ng mga farmers o sellers nga ma-market o kun maduso pagid ang ilang nga produkto. Kag bilang suporta, ang mga farmers sellers ginhatagan sang minimum wage sang dole. Ang kadiwa ng Pangulo isa ka national program. Upod nga nagasakdag diri ang Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, kag gobyerno probinsyal. DTI assisted micro-entrepreneurs na engage sa processing of mga agri-products. Upod man sa mga farmers na may mga fresh fruits and vegetables na isubod sa kadiwa. Ang main purpose is to help them market man. Yes, amo gina ang kadiwa ng Pangulo is a national program para gid sa aton nga mga like farmers and mga processors sa agri products na maka show sila ang mga products every time. Sa number 7,
14 lang sa 27 ka mga tenant sa Manukan Country ang tugutan nga makasaylo sa temporaryo nga baligyaan. Sa sinina nga Hunyo natala na ang pagsaylo sa mga tenant sa Manukan Country sa gina-construct a temporary facility sa SM Prime Holding Incorporated sa parking area sang mall. Pero sa 27 ka mga tenants, 14 lang ang ginpahanugutan makasaylo. Ginsiling ni City Legal Officer Tony Romeo Carlosting Jr. Ang 14 ka mga tenants amo lang ang nakabayad sang ila utang sa syudad, humalin sa ginpang service adto sa ila ang notice of violation nga closure. Ang mga tenants nagpabutyag nga hindi sila magsaylo sa temporaryo nga pasilidad sa mall bangod magamay ini para sa ilang negosyo. Libre lang ang paggamit nila sang pasilidad sa sulod sang 18 ka bulan. Ang Bacolod LGU ginatun-an na ang pagpalapad sa lugar para ma-accommodate ang ilang hingyo. Ginaplano man sa syudad ang pagtukod sa dugang nga Manukan Country malapit sa Bacolod City Government Center. Kung sa bagay, pwede siya kabayan kay rent free naman na manok ang iyasang SM, di pwede naman ito nila mabayra na kung ano, as promised nila sa promissory note. Kung galing way iba, way hindi nagbayad. Sa number 6, ginpatay nga katapos ang LGBTQ community ang yara sa drugs watch list. Ginikanan ang nag-ako nga nagagamit sang illegal nga droga ang biktima. Yara sa listahan sang drugs watch list ang ginpatay nga katapos ang LGBTQ community sa Boulevard Barangay 14, Syudad sang Bacolod, Lunes sang gabi. Suno kay Police Major Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station 1, nagausar sang illegal nga droga ang biktima nga si Babes Gonzales. Ginako man sang iya pamilya nga nagagamit gid man ini sang illegal nga droga. Ginatutukan sang otoridad ang investigasyon sa mga anggulo nga lansihanay sang illegal nga droga kaga relasyon sini sa iya live-in partner nga may ba naman apang bulagay na. Lunes ang gabi sa napatay ang biktima matapos nga gintiro samtang yara sa portahan sang iya puluyan. Sa number 5, duha ka mga persona nakuhaan sang 1.8 million pesos nga balor sang suspected shabu. Naaresto ang duha ka mga lalaki sa buy-bust operation sa Dumaguete City PNP sa Purok Kanangkaan, Barangay Bahumpandan, Dumaguete City. Ginkilala ang mga naaresto bilang Aliashin kag Clint. Sa report sa Dumaguete City PNP, naglabot sa 266.58 grams sang suspected shabu nga nasulod sa plastic sachets ang nakuha sa mga suspect Martes ang gabi. Nagabalor ini tanan sang 1,812,744 pesos. Pasakaan sa kaso nga pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga ang mga suspect. Sa number 4, Anay City Hall ang ginkudalan na para sa natalana nga demolisyon sa Hunyo. Napalibutan na sa mga panid sang scene nga ginhimo kudal ang daan nga City Hall sa Bacolod sa Dalan Luzuriaga. Humalin sa nagligad nga semana, amat-amat na nga nakasaylo ang mga naga-okupar diri nga opisina sa mga temporaryo nga pasilidad na lakip na diri sa Annex Building sa Libertad Market, Dar Building sa Barangay 14, kag sa City Library. Ang Anay Midway Facility sa Barangay Alhis ang nagaserbe karon nga storage area. Sa Hunyo pagasuguran ang demolition kag pag-rehabilitate sa City Hall. Magalawig ini sa sulod sang 18 ka bulan. Magapabilin sa Anay City Hall ang historical marker kag ang Fountain of Justice. Isabit naman by next month kasi kaya may demolition permit na kami. So, ang gina-prepare naman naman is this supporting documents for POA. Kay once wala kami isang submission sa to, hindi pa kami kakuha sang go signal sa POA. Amo na lang, we have already demolition permit. Sa number 3, paghingiyo sa Senado nga maaprubahan ang prangkisa sa NEPC, gingiyo sa Power Consumers Conference. Hindi na maagwanta sa mga electric consumer ang sulod-sulod kapag brownout dungan sa kapaang sang panahon. Galit sa ginhiwat nga Power Consumer Conference, ginakipan ang Consumer Watch Group, mga tiglawas sa Homeowners Association kag private sector. Ilagi duso ang paghingiyo sa Senado nga maaprubahan na ang prangkisa sa Negros Electric Power Corporation o NEPC.
Nagapati sila nga sa bulig sang NEPC, mas mapaayo ang pagserbisyo sang distribution utility. Sa plenary session, ginuso ni Senator Grace Poe ang pamuno sang Senate Committee on Public Service ang paghatag sa approval sa franchise application sang 3 ka mga distribution utility sa pungsod na lakip na diri ang NEPC nga natukod paagi sa joint venture agreement sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated. How long shall we wait? Because of this series of brownouts and power interruptions, we cannot take it anymore, no? Kung kaysa bala, makasiling ka bala nga, what have we done to deserve this kind of injustice? This is an injustice to the consumers. Ikagabilang sa barangay Granada to sa amon to. Kalima magpatay sindi ang ano. Sa ang point ko lang the people will no longer take the anguish and the suffering caused by power outages. Therefore, the franchise should be granted as soon as possible in order that we will find relief. Sa number 2, nakakas nga General Manager sang NUSECO ang nag-file sang motion for reconsideration sa NEA kag Court of Appeals. May report si Nico Delfin. Humalin sa nasuspend sa serbisyo si Engineer Ray Bustamante bilang anay General Manager sang Negros Occidental Electric Cooperative sang October 2023. Wala na siya sang may nabaton nga sweldo kag benepisyo hasta nga nakakasya sa trabaho sinila nga Abril 11. Ang National Electrification Administration ang nagpagwa sang resolution sa illegal appointment kag pag-assume ni Bustamante bilang General Manager sang NUSECO sang 2022. Inosente siya sa mga akusasyon sang NEA, bangod ang Board of Directors sang NUSECO among nag-appoint sa iya. Nag-duty na ko tani sang nag-duty ko sa April 11 sa NUSECO, nagkadto ko to. Wala mo bakit sanction mo. Pagsulod ko to, nasugata ko sa termination order. So, wait may mo kay may order. So, wak balik tayo. So, nakasubog lang ako, nakasubog. Nila, ito ako mag-check mo. Pero, God is my comfort in times of trouble. Si Bustamante nag-file na sa motion for reconsideration sa NEA kag sa Court of Appeals para ihinyong pagbalik niya sa pwesto. Nag-improve yung operation sa NUSECO. Kay isang pagbaging audit, nag-down pa among technical kag ang financial. So, taas na among systems loss, taas man among expenses. Pero in just a very short period, na-recover. Kag before ko na-terminate, ang kwarta to sa NUSECO is 630 million. So, gamoy ang kwarta ng NUSECO. Wala iyaga pangutang ang NUSECO. Ginklaro niya nga ang ginapabalik karon sang NEA nga masobra 2 million pesos nga ginaligar ang due salary increase kag per dimes among kabilugan niya nga sweldo kag benepisyo humalin sa nagserbi siya bilang General Manager sang NUSECO. Hustisya karon ang iya ginapanawagan makaligad sang iya 25 anyos nga pagserbisyo sa Electric Cooperative. Ang differential increase na sweldo, may sweldo ko na yan, wala ko naging kwak sa NUSECO yan, pinubrahan ko na yan. Okay. So, hindi niya ginkuha ko yan. Kwarta na niya nga gin-increase ako ng GM ko, gin-terminate ko, ang gin-balik ko, ang ako na sweldo, kaya wala nila gin-approve, gin-balik ko as engineering manager. Hindi kaya nakuha ko na to yan. Ang ginalik din ng 2 million. So, ano na yung akon kay ang sweldo, mo gimana yung gin-approve sa board sa ako. Makaligad sang pag-take over sang NEA sa NUSECO sang nagligad nga Oktubre. Ginpang-ilisa na pati mga Board of Directors. Nagwa sa ila audit findings ang sobra-sobra nga pag-disburse ang 65 million pesos nga pondo para sa allowances nga benepisyo sang katapos sang board, pati na sa mga anay general managers. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balisubong adlaw. Malaka lang ang nakitaan nga mga traditional jeepney nga nagabiyahe sa Bacolod subong adlaw kasunod sa pag-set sang deadline sang LTFRB para sa mga traditional jeepney sa pag-consolidate sang ilang mga prangkisa sa bilog nga Pilipinas. Sunod sa mga driver kag operators sa traditional jeepney, buwas aga, balik biyahe na sila. Yaring report.
Ini ang sitwasyon sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod kay inasang aga. Matawhay, kag wala sang pag-uot sang trapiko. Magluwas nga holiday kay Labor Day, padayon sa ikaduha nga adlaw ang transport strike sa mga traditional jeepney drivers kag operators. Mga pribado nga salakyan ang halos makit-an sa dalan kag mga modern jeepney. May mga pasahero nga malawig nga nagahulat sang salakyan sa higad sang karsada. Kung may traditional jeepney gidman nga nagabiyahe, ililisipon lang. Sa North Terminal, kung udtong adlaw masami, puno sang salakyan ang paradahan, pero kaina, ililisipon man ang nakapila. Isa na diri, si Christopher Nunez, nagdalikyat lang, isa ka trip para may pangbakal sang bugas. 7 ang iya kabataan. Abon nila, strike naman yung lupot na kami sa rally mo. Naging gagawa na yun? Oo, trip na rin para pang kao na rin. Yung mga kabataan, mga daan mo. Pila ka bilog kabataan? 7 nga daan bata ko, may college na nga daan. Ha? May college na din. May college ka? Dinitanan ka sa lake? Oo, sa biyahe. Si Rene Segura naman, nagdalikyat man duha ka trip halin sa Silay City. Pangbakal na kuno sulod-anon. Magluwas sa pagbiyahe sang jeep, nagabiyahe man siya sa taxi. Nagpreparar na siya kadaan. Kung hindi na pwede ang traditional jeep, concentrate na siya sa iyang taxi. Taxi ka pagit? So ang option mo kung madula ni? Taxi, nakita ka na kadaan niya. Suno sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, wala na sang extension ang consolidation nga nagtakop sang kahapon. Inyagin anunsyo mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Magasugod ang dakpanay sa Mayo 16. Wala sang kasiguraduhan kung ano ang matabo sa ila pagkatapos ini. Pero ginapasalamatan na lang sa mga driver nga padayon sila makabiyahe sa gihapon. Suno kay Lilian Zambrano, chairperson sang Kinetco, wala sa may makapugong sa ila. Magabalik sila sa pagbiyahe buwas nga adlaw. Mabiyahe kami, ma'am. Manindugan ang Kinetco sa pagbiyahe buwas. Ang amon pagbiyahe, tanda sa amon nga pagprotesta. Balik pasada, balik pasada. Sini nga hapon, nagpadulong ang mga driver sa Araneta Street malapit sa plaza para sa isa ka pagtipon-tipon. Nag-inupod na diri Sanday Rene kag Christopher bilang suporta sa ilang mga kaupdanan. Ang PUV Modernization Program ang insuguran sa 2017 sa idalom sa Duterte Administration naging pangunahan sa Department of Transportation bilang sabat sa problema sa sektor sa transportasyon kag bilang pagpanghanda para sa future transportation demand sa pungsod. Hindi lang sa Bacolod ginapatigayon ang pag-phase out sa traditional jeepney kundi sa bilog nga Pilipinas. Sa Good Vibes, may 31 ka mga na-hire on the spot sa Labor Day Job Fair sa Department of Labor and Employment upod ang Peso Bacolod sa SM City, kaina. By declaring the 122nd Labor Day Job Fair. Ginpilahan sa mga job seekers ang 122nd Labor Day Job Fair sa paglaom nga makakita sang trabaho. Ang ini nga job seeker nga taga Bacolod isa sa mga nag-apply trabaho bilang sales lady. So inang may ara ka work subong? Wala. So ano gin-applyan mo, call center or sales lady sa mall. So nakahatag ka na? Nakahatag ka na application? Wala pa. Manusulod ka pa lang? Ay, okay. So ano do positive ka nga tani makakita ka na obra? Suno kay Carmela Abeliar, ang head sa Department of Labor and Employment sa Negros Occidental, ang probinsya isa lamang sa 6 ka mga venue sa bilog nga Western Visayas. Una iningation, bangod sa tuanay, balot-balot ang pagpatigayon sang Labor Day Job Fair sa Iloilo. Pero karon kada probinsya ang nagsakdag sini sa tinutuyo nga mas mapalapit ang ini nga higayon sa mga nagapangita trabaho. But this time, ginawa na to widen the reach of yung mga job seekers naton through our job fair nga program. Ginatagaan kami sang opportunity nga mag-conduct. The mandatory na gid sa amon nga mag-conduct sang job fair each provincial offices. So we have from Negros, Bacolod, Negros, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, and even Guimaras. May ara kami subong nga job fair in May 1. Ang good news, as of 12 noon, may 31 ka mga na-hire on the spot suno sa Dole.
9,770 ang job vacancies sa amo nga job fair. Ang Negros Occidental ang may pinakamadamo naman nga nagpa-pre-register nga mga applicants, 2,532. Dalaman ini sa suporta sang Peso Bacolod suno sa Dole. Mataas subong ang employment rate sa rehiyon suno kay Abeliar, 96.4. 3.6 ang unemployment rate. Pero patag niya, nagalain-lain ini kada bulan. Nagasaka ang unemployment rate pagkatapos ang graduation, bangod mas nagadamo ang job seekers dala sang pag-graduate sa mga estudyante. Magluwas naman sa job fair, may mga government services nga gintanyag sa publiko kaangay sang serbisyo gikan sa SSS, PhilHealth, BIR, Pag-ibig, Philippine Statistics Office kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Barb, congratulations sa ato yung mga newly hired nga mga empleyado. Ini sila may ang hambal sang Dole qualified kag deso may nagakaigo nga mga dokumento nga nabitbit. Kami ara man kuno sang qualified pero galing wala bala may kulang. So that's why nga pending pangila nga pag-hire din sa ila. Basi tawagan mo sila soon. Kakamoy ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.